ginadumdum naton kung paano naglakat si Maria padulong sa Hudiya sa pagduaw kay Elizabeth. Nagpabilin siya dito sing 3 ka bulan, tugtog nagpanganak si Elizabeth. Ang duha kabalaan nga mga babayi, dungan nga nagdayaw sa Ginoo, nga nagpuno sa ila sing pinasahi nga mga grasya. Amay namon nga yara ka sa lalangit, pagdayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matagadlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Siling nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay, hinuno luwason mo kami sa kalaot. Amen. Magimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloisa ang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala, nyan kag sa oras ang amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloisa ang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala, nyan kag sa oras ang amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloisa ang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala, nyan kag sa oras ang amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloisa ang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala, nyan kag sa oras ang amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloisa ang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala, nyan kag sa oras ang amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloisa ang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala, nyan kag sa oras ang amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloisa ang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala, nyan kag sa oras ang amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloisa ang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala, nyan kag sa oras ang amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloisa ang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala, nyan kag sa oras ang amon ni kamatay. Amen.